Mga katapos ang Transport Group nga bakod, nagrally sa luwas ang LTO ng DCGC ang kamatukan ang pag-phase out sa traditional jeepney. Tuyo man sa grupo mag-upod sa untat biyahe sa madasun nga semana. May report si Nico Delphin. Halin sa ginhiwat nga rally sa atubang sang Land Transportation Office sa Barangay Mansilingan, nag-motorcade pakadto sa Bacolod City Government Center ang malapit duha kagatos nga mga katapo sang traditional jeepney operators ug drivers. Suno kay Rudy Catedral, presidente sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o KONBACOD, ginabalabagan nila ang pagkabig sang ila ginabiyahe nga traditional jeepney bilang kolorum abo nga ginihinyo nila ang suspension sang pagpatuman sang Local Public Transport Route Plan nga naghatag giya sa Jeepney Modernization Program. Libo-libo na nga pamilya sa syudad sang Bacolod, sang driver kag operators, gamantener na lang sang uga kag ginamusubong tungod sang sini nga implementation, tungod nga kami isa na kakulurom. Mayor Albi, gai kami sang solusyon. Kay isa man kami ka nagapasweldo sa inyo kag taxpayer sang syudad sang Bacolod. Kag ang gusto ta matabo, simple malang di ang solusyon. Kung gusto ta solusyonan ang problema, stop anay ang LTPRP kay para automatically hindi na kami kulurom. Ang PWD nga si Rodolfo Datuon nagapanginyawat sa pagbiyahe sang traditional jeepney amo nga nag-upod man siya sa rally agud maghinyo sang bulig sa mga opisyales sang syudad. Alam man nga gingulti kami, hindi dapat tani kitagaan na kami sang pila ka tuig lang ay matamat bala nga para mabuhi man kami. Pila ka nakatuig ka drive ba? Sud ako drive mga 1986. Suno kay Councilor Al Victor Espino, pamuno sang Committee on Transportation and Traffic sang Konseho, nahangpan niya ang sitwasyon sang transport group o galing wala siya sang may mahimo kung hindi suportado sang bakod ang ginihimo nga tikang sang syudad agud matigayon gihapon nga mapabilin sila sa ila palang habuyan. Dugang pa ni Espino, fully consolidated na ang prangkisa para sa mga rota sang modernized jeepney sa syudad. Ginapangita naman sang syudad sang paagi nga mabuligan ang duwa pa ka mga grupo sang traditional jeepney organization nga nagpabutyag sang interes para sa jeepney modernization program. Naubratan ang ilang ginayo, pang-endorse na sa national government agencies. Galing lang kung hindi sila gusto yang magpasabak sa ilalom sa sininga programa, then ilang man na diretsyo. But then again, they have to face the consequences also. Ginpahayag naman ni Catedral nga wala sila nagasuporta sa consolidation bangod magaresulta ini sa pag-phase out sa ila ginabiyahe nga jeep. Ang mapiktuan sini, apektado ini nga pinakadakogid ang aton nga commuters. Kung nagaplite ka mo subong, pulo ka piso, 11 piso sa traditional jeepney nga minimum. Sa ila na da, 18 pesos hasta sa 25 pesos. Way swerte, may 30 pesos ina. Kung sila na lang ang magamonopolya sa syudad sang Bacolod. Sa madason nga simana, plano man sang bakod nga updan ang nationwide simultaneous people power rally. Pinaagi man sa pag-untat biyahe. Nico Delphin para sa DigiCast Negros.